City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes, kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street, sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Panyapon time na! Oras sa subong na 6 sang gabi. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin naghahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyapon, mapapakook ka sa sarap! Coca-Cola! Mapapakook sa sarap! Para sa matilong na dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:00 punto. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. E3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast, Domingo adlaw, Setyembre 28, tuig 2025. Mga K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa karong edisyon sa aton mga pagbalita main kaupod ninyo sa ngalan sang serbisyo publiko, inisighapon si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad ka K5 Alira Alvarado Apin. Sa mga pangulong dinalan,
Ginadulong sa kalwan sang D3 Bio nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, masobra 98,000 ka mga pamilya sa Western Visayas apektado sa asod-asod nga bagyo suno sa OCD Region 6. Sa duga nga balitang lokal, lawas ang lalaki nga naglumpat sa Tigom Bridge sa Santa Barbara, wala pa makita. Samtang rambol sa tunga sang tatlo ka grupo nagluntad sa banwa sang San Miguel, Iloilo. Beautician dakop sa drug buy-bust operation sa distrito sang Mandurriao. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, Harry Roque, gintawag nga fake news ang nagalapta nga balita nga ginabsuelto sang ICC si Anay Presidente Duterte. Sa piyak nga bahin halit sa agri kag infratuga sang sunod-sunod nga bagyo, naglabot sa 1.7 billion suno sa NDRRMC. Balita international, rally sa India nagresulta sa stampede, 36 patay. Sa balitang sports, Alex Yala napaslawan nga makapadayon sa Jingshan Tennis Open Semis. Kag sa aton balita sa patag sang entertainment singles Inferno Season 1. Star nga si Cha Yun Sung na diagnose nga may leukemia. Amoy tuban mga aton mga headlines sa aton nagapanguna ka nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ni mabatian sa K5 News FM Iloilo. Apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 5:05. Kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal ngayon mabatian igadulong sa kalwan sa Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds, and the sugar cane extract powder para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibisang pagka-diabetiko nga bawal na ang mag-inom sa kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Naglabot sa 98,098 ka mga pamilya ang napektuhan sa bagyo Upong kay nakaligad nga mga tropical cyclones nga amo ang habagat sa Western Visayas. Base sa data sa Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6, yara sa 13,389 o kon 289 ang nabalag sa Aklan, 33,936 ka mga pamilya sa Antique, 15,854 sa Capiz, 27,203 sa Iloilo, kag 7,814 naman sa probinsya sang Guimaras. Ini ang gikan sa 1,284 tanan ka mga barangay sa Region 6. Samtang iban sa mga apektuhan nga pamilya ang nagapabili naman sa mga evacuation centers. Sa dugang nga balitang lokal, ginakabig nga kaangay sang paghigugma nga pakuno-kuno ang nangin promisa sang opisyal sang barangay nga masolusyonan ang madugay na nga ginareklamo sa mga pumuluyo sa barangay Katilingban Molo ilabi na nga ang wala katapusan nga pagbaha sa lugar. Sa interviews ang K5 News FM team kay Loreto Impando, legal ang edad, kag residente sa amo nga barangay, paagi sa programa Ireklamo Mo sa K5. Ginpahayag sini nga ginpalabot naman niya sa opisyal sa barangay, sa kagawad mano kung sa kapitan ang ila reklamo, apang wala pa sa gihapon masolbar ang ila problema. Suro pa sa iya, ginaaligar may nagtaliwa na nga isa ka babayi tungod sa leptospirosis. Mensahe naman ini Impando sa mga opisyales ang nasambitan nga barangay, kung anuman ang ang hinabalan o kompromisa nila nga nagligad kaangay na lang nga ipakayon nila ang footwalk hasta subong ginahulat ini sa mga pumuluyo nga matuman. Alas 6:08 ang aton oras sa iban pa nga balita lokal.
Wala pa sa gihapon makita ang lawas ng lalaki nga naglumpat sa Tigom Bridge sa Santa Barbara sang Setyembre 26. Sandig sa panaysayon sa opisyalis ng barangay nga nakakita sa insidente, nakainom sang makahulubog nga ilimnon ang lalaki sa tion sang paglaslas ni Bagyo Upong sang tinalikdan nga semana kung sadiin hinali ini nga naglumpat sa Taytay. Sa karon padayon sa gihapon ang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard sa nasabit nga lugar agud nga makita ang lawas sang biktima. Sa pihak nga bahin nataban sang kawatan ang isa ka galon nga mantika, cellphone kag kwarta sa tenda sa Banwa sang Leon alas 7:22 kahapon sang aga, Setyembre 27. Sa interviews ang K5 News team kay Police Lieutenant Mark Cortez, Deputy Chief sang Leon Municipal Police Station, Market Day kahapon nga adlaw sa diin isa ka baligyaan. Sa isa ka baligyaan, may lalaki nga naka-t-shirt nga dark brown, naka-short nga light brown, kag sling bag nga itom, kag ginabanta 20 anyos ang pangidaron ang nakitaan nga nangawat sa isa ka tindahan. Pahayag sa pulis, posible nga masako ang nagabantay sa pag-atender sang isa ka customer. Rason nga, nakakita ang suspect sang oportunidad, agon makuha ang sling bag nga yara sa kilid sang tindahan, kag nagkuha pa sang isa ka galon nga mantika, kung sa diin pa simple lang ini nga naglakat. Nagaunod sang Technomobile kag 5,000 pesos ang bag nga ginapanag-iyahan sang trabahante. Nakuhaan sang itsura ang suspect kag hindi kilala sang tag-iya ang kag mahimo pangayaw ini sa lugar. Nalabutan na sang hapon sa na-report sa pulis ang insidente. Bangod ulihin na nga natalupangdan sang tag-iya nga wala na ang iya bag. Nagapanawagan naman ang pulisan kung sino ang nakakilala sa suspect nga makig-angot sa Leon Police Station o kung magtawag sa ila hotline. Philippine Standard Time alas 6:10. Ang masulod naman ng mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gin magtumarbesan wala sang kinanan. Mighty C, labing ngagin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Nagluntad ang kinagamo sa tunga sang 3 ka grupo sa isa ka establishmento sa Banwa sang San Miguel, Iloilo alas 10:40 kagabi, Setyembre 27. Sandig sa pahayag ni Police Captain Aliho, nag-inom-inom ang isa ka grupo nga taga Barangay Santo Niño sa amo nga Banwa sang nag-abot man ang 4 naman ka kalalikitan nga taga Barangay Igtambo. Ginsita sang grupo nga taga Igtambo ang mga taga Santo Niño kag didto nag-umpisa ang komosyon. Samtang ang isa naman ka grupo nga taga Sitio Kayak, Barangay Rizal sa nasamit man nga Banwa nga luyag lang kung tani magpa-cash in ang nagtambag sa 2 ka grupo rason nga naulamid man sa kinagamo. Sa karon ang 2 ka grupo nga lunsay nga yara na sa eksakto nga pangidaron nga taga Sitio Kayak kag Barangay Sitio Santo Niño ang yara karon sa nakahunong sa talatapan sang San Miguel Police Station, samtang ang grupo naman nga taga Barangay Igtambo ang lunsay nakapalagyo. Natala na naman nga ang anom ka makalalkinaan nga nadakpan nga pasakaan sa nagikaigo nga kaso buwas nga adlaw Setyembre 29 kasunod sa nasambit nga kinagamo. Sa dugang nga balitang lokal, dako pang isa ka beautician sa ginpatigayan nga drug buy-bust operation sang Iloilo City Police Station 10 sa Barangay Bulilao, Mandurriao pasado alas 7 sang gabi, Setyembre 27. Ang arestado amo si alias Jed, 35 anyos kag residente sang Negros Oriental, apang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Bulilao, Mandurriao. Suno kay Police Lieutenant Greg Matutino, team leader, nabakla ng arestado sang isa ka plastic sang ginapatihan shabu gamit ang 1,000 pesos nga buy-bust money. Na-recover dugang ang 2 ka plastic nga illegal nga droga nga nagabugat sang 5 grams kag may 34,000 pesos nga market value. Kaso nga Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa subject. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyo mabatian, igadulong sa kalwan sang klinika DTX 500, ang Palay Leaves with the sugarcane extract powder. Para sa mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko, nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi, klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy or ang klinika DTX 500, the superior antioxidant. Dako pang isa ka arestado
sa drug bypass operation ang street level individual sa barangay MH del Pilar Haro pasado alas 9 kagabi. Ang subject amo si alias Christy, 35 anyos, kag pumuloy isang nasamit nga lugar. Nabaklan ang subject sa isa ka plastic sachet sang gidapatian Shabu gamit ang 1,500 pesos nga buy-bust money. Na-recover dugang ang 5 ka plastic sang gidapatian nga Shabu nga nagabugat sang 5 ka gramos kag yara sa 34,000 ang balor. Nahibaluan nga ginapatigayon sa Iloilo City Police Station 9 ang operasyon sa pagpamuno ni Police Major Eduardo Chacon Jr. Philippine Standard Time, alas 6:14. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita Banwa, sa detalye naman sa ato nagapangunang balita nasyonal. Ang masunod nga mga balita nasyonal nga inyong mabatian igadulong naman sa kalwan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag-Clinical DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap, beauty soap na, antimicrobial soap pa. Ginpaginwala sang anay taghambal sang presidente nga si Attorney Harry Roque sang Sabado, September 27 nga ang fake news nga nagalapta nga nakagawa na si anay Presidente Rodrigo Duterte sa ICC Detention Facility sa The Hague, Netherlands. Suno kay Roque, wala pa sang desisyon angot sa request for interim release para sa anay Presidente. Binatagan man sang importansya ni Attorney Joel Butoyan, isa ka ICC accredited lawyer, nga hindi matuod ang nagalapta nga impormasyon angot sa ginaaligar pag-aprobar sang interim release sang anay Presidente. Anay na nga nagapanawagan si Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado nga ilakip sa agenda ang proposed Senate Resolution number 18 nga nagatinghwa nga iduso ang interim release sang anay Presidente sa ICC. Ilabi na nga naghilapit ang holiday season. Katuyuan sang resolusyon nga panindugan sang Senado kag suportahan ang panawagan nga ipaidalom sa house arrest si Duterte. Sa dugang nga balitang nasyonal, ginpaandaman ni Senate Blue Ribbon Chairman Ping Lacson ang testigo nga si Orly Guteza angot sa aligasyon nga peke nga notary sang affidavit nga iya nabasa sang nagligad nga hearing sang Senado. Ginpanginwala naman sang abogado nga nagpirma siya sa notarized nga dokumento. Nasaad man sa affidavit ni Gutesa nga ginaligan nag-deliver ini sang mga sang minaleta nga kwarta sa balay ni Nanday Representative Saldico kag anay House Speaker Martin Romualdez. Suno kay Lacson, kung mapamatud-an sang korte nga gabinutig si Gutesa angot sa notaryo, posible nga madagdaan siya sang kabugusan sang iya nga testimonya. Ini nga bahin, ginadulong naman sa kalwan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On para pris kag gihapon ang aton pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sa aton sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Naglabot na sa 1.7 billion pesos ang kahalitan sa sektor sang agrikultura kag infrastruktura bangod sa asod-asod nga bagyo nga nag-igo sa pungsod subong nga bulan sang Setyembre. Base sa datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kun NDRRMC, masobra sa 914 million pesos ang kahalitan sa agrikultura samtang masobra naman sa 822 milyones pesos ang halit sa infrastruktura tugas ang bagyo Opong, Nando kag Marisol subuman epekto sa habagat. Ang Cagayan Valley o kon Region 2 may pinakabadamo nga kahalitan sa agrikultura nga naglabot sa 807 million pesos. Ginasundan sa Western Visayas nga may 43 milyones pesos nga balor sang kahalitan. Cagayan Valley nga may 4.64 million pesos kag Mimaropa Region nga naglabot sa tunga sa milyon. Ginapanindugan naman o ginpaidalom naman sa state of calamity ang bugos nga probinsya sang Cagayan, subong man ang pagudpud sa Ilocos Norte, ibahay sa Aklan kag pagalungan sa Maguindanao del Sur.
Sa ulihing nga balitang nasyonal, 7 na ang kumpirmado nga patay kadungan sa paglaslas ang Bagyo Upong sa Eastern Visayas. Lakip na ang 4 ka tuig nga bata nga taga Biliran. Madamo man sa mga balay nga nagkalaguba, kag may mga bahin sang Leyte, Baybay City, Almeria, Biliran, kag Samar ang naka-eksperyensya sang landslide. Nalumusman sa tubig baha ang Ormoc City, Mahaplag, San Francisco sa Southern Leyte, Catbalogan City, kag iban pa nga lugar sa Samar. Suno sa Office of the Civil Defense Region 8, 7 ka mga individual ang na-rescue sa Humunhon na Island. Samtang luwas naman nga nakabalik ang mga nauna nga ginreport nga missing. Naglabot sa 27,653 ang apektado sa bagyo kag habagat. Suno sa DSWD nga padayon nga nagapanagtag sang ayuda. Sa subong ginapatigayon ang search and rescue operation sang OCD kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Balita International. Sa ilo kita banwa, sa detalye naman sa aton balita international, ginadulo naman sa kalwan sa Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Waska. Para sa mga pirmilang ginakapoy, madasig kapoyon, maluyon ang tuhod, mag-Extend Food Supplement for Men. Nagapaayos ang sirkulasyon sa aton dugo para sa mas maayo nga performance. Extend Food Supplement for Men. Naglabot na sa 36 ang managlamatay matapos ang stampede sa isa ka eleksyon rally sa Tamil Nadu, India. Isa ka kilala nga actor-politician ang nagapangampanya sa lugar sa nagluntad ang nasamit nga trahedya. Linibo ka mga tawo ang nagtambong sa rally nga nagresulta sa pagdinaguso kag pagginutok sa rally. Salo sa motoridad, hindi magnubo sa 58 ka tawo ang napilasan sa nasamit nga stampede. Sa ulihing nga balitang internasyonal, nagaplano sa karon ang European Union sa pagpatukod sang isa ka drone wall sa ilang nga border sa Russia kag Ukraine, agud gilayon nga mabalabagan ang bisan nga ano nga paglapas sa ila kahawaan. Kasunod sini sang natabo nga pagsulod sang drone sang Russia sa kahawaan sang Poland sang Setyembre 10, 2025. Sang nagligad nga adlaw ginsirado sang Denmark ang pila ka mga airport sini bangod sa presensya sang drone malapit sa airport. Ginbasol nila ang insidente sa mga drone gikan sa Russia. Balita Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sang hinampang, ginadulong sa kalwan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics. Nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Napaslawan nga makapadayon sa iya kampanya sa Jingshan Tennis Open ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala matapos nga lutuso ni Lulu San sa New Zealand sa score nga 6-3, 4-6, 2-6. Nakuha ni Ayala ang unang nga set sa ginakabalag sang 2-1 nga abanse sa ikaduha nga set apang nakabawi kag ginsundan sang 4 ka sunod-sunod nga daog ni San. Gitinguan pa ni Ayala nga makabawi sa third set apang napaslawan ini sa gihapon nga makaabanse. Nahibaluan nga inina ang ikaduha nga pagkalutos ni Ayala kay San matapos ang ilauna nga pag-atubungay sa Wimbledon qualifiers sang tinalikdan nga tuig. Balitang Entertainment. Para naman sa atong balitang entertainment, na-diagnose nga may leukemia ang Singles Inferno Season 1 star nga si Cha Yun-sung. Suno sa iya, temprano pa sang Hunyo, sang gindala siya sa emergency room kag nahibaluan ang iya balatian. Magluwa sa matchmaking show nga Singles Inferno, si Yun-sung ang nanginbantog man sa challenge show nga Physical 100. Kilala man siya bilang isa ka dancer sang K-pop idols nga Sunday Shumin kay kag Chen sang EXO. Samtang sa ato naman pinakamaayong balita, nagasiling ang Espiritu Santo amo ang nagahatag sang kabuhi, ang tawo hindi makahimo sini. Ang akon nga ginahambal sa inyo halin sa Espiritu Santo nga naghatag sang kabuhi.
Philippine Standard Time, alas 6:23. Kagamay ito ba mga kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, sa ngalan ni K5 Enrico Surita Jr., sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kagako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5, News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon